Si Tonyo, ang bata nga hindi gusto maligo. Ginsulat ni Joyce P. Ancino. May isa ka bata nga ang pangalan si Tonyo. Si Tonyo hindi gusto pirmi magpaligo. Kada aga, ginhambalan siya sang iyang nanay kag tatay nga magpaligo. Pero si Tonyo, permi lang nagasabat sang hindi ko. Kuntiun na gani sang inog paligo, permi lang si Tonyo nagarason para hindi makapaligo. Gusto niya lang permi maghinampang. Mahilig man si Tonyo magkaon sa mga chichirya, kag paborito man niya ang tsokolate. Hindi man niya gusto magkaon sa mga utan. Kunkis nagakalipat pa si Tonyo maghugas ang iyang kamot anti siya magkaon. Amo man ang pagsipilyo sang iyang ngipon. Isa ka aga, nagpalapit si Tonyo sa iyang nanay nga nagahibi. Nay, nagalingin ang ako niya ulo at nagasagit ang ako niya tiyan. Siling niya. Nagkabalaka kag nagdali-dali gilayon himos si nanay ni Tonyo para magpa-check up sa iya. Tonyo, dapat tandaan mo gid nga pirmi gid dapat matinlo ang imo nga lawas. Dapat adlaw-adlaw gid ikaw magpaligo. Kag pirmi gid ikaw maghugas sang imo mga kamot. Ilabi na gid subong tungod sang pandemic. Kag dapat tandaan mo gid nga magkaon sang masustansya nga pagkaon. Magtulog sa insakto nga oras kag mag-inom sang vitamins permi para malikawan ang mga balatian kag para hindi ikaw madali matapikan sang mikrobyo. Kung matinlo ang imo nga lawas kag mabaskog ang imo resistensya, hindi ikaw madali magmasakit. Ang hambal sang doktor kay Tonyo. Sugod sadto, adlaw-adlaw na gid nagapaligo si Tonyo. Permi na matinlo ang iya nga lawas kag nagakaon na siya sa masustansya nga pagkaon para malikawan niya ang magmasakit.